Nante, subong gid nga Valentine's Day ka muna dakpan, kag nagkalaubahan. Bago nga balita, amo naman ing balita. Mister kag ang kirida, nadakpan sang original. Nagpanghabol-habol pa sila, tiyan mo kay ginagaw ang habol. Tiyangwa, nagwa ang pitoy ni Tiyoy. Nabihangan ang putay ni Chay. Gani, partido pay, po ko plus pamati. Kay subo nga punto por punto. Tsakto ang ginahamban nila. Karbaw lang ang nagatigulang. Kailan tawa sila nga duha. Kung san o pa na ni gulang, amuman ka nagpakatol sang ilang sakang. Una nga punto. Imbes sa mga Valentine's Day, ang kabit malukpan. Di kinadakpan, duha sila, daw nagkalabuklan. Mga tigulang na naman ang mga pasaway. Sila na naman ang nagpasaway. Kaglantawa. Si Choy, kung saan upang nga maluya ang tuhod, amuman kag nangin pala utog. Si Chay, kung saan upang nga nagluluyat, kolorinot, kululubot ang tanan, amuman kag nangin bigatlan. Ikaduha nga punto, ba wala ikaw mo narado? Apertahan, wala kandado? Ilang tawan na, kaya nadakpan ka mo sa akto. Panabon-nabon pa ka mo kay nahuya ka mo. Anong ginakahuya ninyo? Choy, anong nakahuya mo? Makita ang imong luyat nga kanyon? Yang baho daw pulbura? Ikaw man, Chay, anong nahuya ni mo? Makita sang tanan ang imong gadililiwal nga talaba? Ikatatlo ka punto. Amo ni siya kung kisang hindi ko maintindihan. Paliw ko eksplikar, kaya hindi ko maintindihan. Inaablang may ara ka naging asawa, pero mangita ka pa sang iban. May ara ka naging sang asawa, pero mangirida ka pa. Hindi ka makontento sa isa lang? Kung hindi ka makontento sa isa lang, tani wala ka ng asawa. Wala ka mo naman na, para pag gusto ka mo kasta. Ikapat na punto. Hindi ka mo makontento sa isa lang kaputahe? Nasumura na ka mo nga permi na lang adobong inyong ginakaon. Di matilaw naman ka mo sang iban nga pagkaon. Mayo tani, kung ang inyong ibaylo, domechado o kung afritada. Pero ang inyong ginbaylo, do makatul pa yang nadagmay. Parehos ng blain na ang imong asawa tigulang. Ginbaylo pag hindi mo sa mas tigulang. Ang imong asawa buyunan, pero ginbaylo pag hindi mo sa mas dako ang tiyan. Ay ambot na lang. Hindi ko ginamaintindihan. Tapos ang imong pang asawa, ang babaya, puwerte magpabarak. Daw amasuna. Kaya ano ina? Daw nagkuha ka na lang sang bato? Kaginpokpok ni mo sa imong ulo? Gani advice ko lang sa inyo. Kung kamo ginakatlan, puwerting pakatul, hindi gid maagwantahan, hindi makalutan. Kung puwerte ka katul sang inyong sakang, kuha ka mo to steel brush, inyo karab ka ba?